Digicast Negros X. Top 10 ng mga balita sa Negros Island region ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin ang mga top stories of the day. Today is May 22, 2026, Biyernes nga now. Bangkay sang isa ka Iloy na sapuan sa Cadiz City. Task Force El Nino ipatukod bilang preparasyon sa Super El Nino. Balayran sa kuryente para sa bulan sang Mayo, maganubo. LPA sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, ginamonitor sa pag-asa. Kag sa Good Vibes Weekend, mapasuba naman ta sa trepeng ni Romeng at mga senior citizens, gintagaan sang seedlings kag abono sa Are You Agreeable? Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may ara karon sa low pressure area nga ginamonitor ang pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. May ara karon sa ginamonitor nga low pressure area ang pag-asa sa sulod na sa Philippine Area of Responsibility kag as of 3 p.m. yara na ini sa 865 kilometers east of southern Mindanao. Sulod sa pag-asa sa subong, wala sang tsansa nga mag-develop ang LPA sa isa ka bagyo kag may posibilidad nga matunaw ini ang trough o ang ikog sang LPA ang magadala sa ulan sa Mindanao kag pila ka bahin sa Visayas. Ang easterly so ng mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang parayon nga mag-aapekto sa malapad nga parte sa Pilipinas. Posible sa gihapon ang pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas kun hapon kag kun gabi. Nagapaandam ang pag-asa sang posibilidad sa mabaskog nga ulan kag bagyo pagsulod sang Hunyo kun Hulyo dala sang El Nino. Masami kun Hunyo kun Hulyo nagasugod ng hangin nga habagat. Mas jutay nga bagyong ginapaabot mangud sang El Nino pero mas mabaskog ini kag pwede maglapot sa super typhoon category. Sa number 9, puno sa paglaom ang mga Visayan Vipers nga mga atleta sa Negros para sa magasugod nga kompetisyon sa palarong pambansa sa Domingo nga adlaw. Sunod sa kay Department of Education Negros Island Regional Director Ramir Oitico, iniman ang pinakauna nga tion nga magakumpit ang NIR para sa palarong pambansa kag hindi pa man nila mabalaan ang mga dalagan sa kompetisyon pero mataas ang ilang paglaom nga makadala sa kadalagaan. Ginapatinggayan kaina ang screening sa mga athletes kag coaches upod sa National Screening and Accreditation Committee. Suno kay Oitico, naplastar na ang mga atleta sa ilang mga billeting area sa Agusan del Sur College. Pero may iban nga mga atleta nga gid pa kamaayo magtinir sa lain. Hindi man masyado ang init o kun kapaang sang panahon sa Bayugan City suno sa kay Oitico. 865 ang delegates ang NIR sa 66 palarong pambansa nga magalawig tubtob Mayo 31. 626 diri ang mga athletes sa elementary kag secondary divisions kag para games. Ang nabilin kinatapuan sa mga coaches, assistant coaches, chaperones kag trainers. We are always hopeful na sino namang magpunta sa competition na hindi hopeful. Hindi pa natin alam kasi the fact that this is a national sporting event, all of the regions are preparing. So we just hope for the best for NIR. Sa number 8, mga ambulant vendor sa North Capitol Road ang ginapakuha sa karon sa ilang mga special permit. Matapos nga nagpakighinan-anon ang syudad sa Bacolod sa mga vendor sa North Capitol Road, may 5 na sa ilang katigay nakakuha sang special permit samtang ang iba naman nagasugod pa lang sa pagproseso sini. Sunod sa City Administrator, Attorney Mark Steven Mayo, may 44 ka mga vendors sila nga na-identify nga nagabaligya sa among dalan kag ginhaylo nila nga magkuha sa special permit agud mangin legal ang ilang pagbaligya. Ining sandigman sa City Ordinance number 1009 nga naga-regulate sa mga ambulant vendors sa syudad kag nagatubod kung sa diin nga mga lugar lang sila makaplastar. Sa amuman nga ordinansa, ginadumilian ang mga vendors nga magbaligya sa Aguinaldo Street padulong sa National Bureau of Investigation Office o sa NBI.
Kung makakuha na sa permit ang mga vendors nga dito nagaplastar, pangitaan man ini sa syudad sa lugar nga ila maplastaran sa North Capitol Road. Sandig sa pagsunundan sa syudad, ang mga ambulant vendors hindi magbutang sang lamesa kag bangko sa dalan, ilabi na sa mga mayor nga dalanon. Kadalas alas 6 tublas 10 sang gabi lamang pwede makabaligya ang mga vendors sa North Capitol Road. So advantage man also sa parts ng city, makadisiplina kita sa ila. Plus of course, rather than why sila nagabayad, this time may special permit na silang revenue pa sa parts ng syudad. No, so we would like to thank ang mga vendors no nga nagkooperar sa aton kay before kita mag-clear sa ila, ginapakamaayo ginaton as instructed man ni Mayor Greg nga maghinon-anon anay to come up with a win-win solution. Ang those nga hindi mag-cooperar then may mga consequences nga we have to implement the law. Sa number 7, 277 ka mga job order workers kag mga regular nga empleyado sa San Carlos City ginpaydalom sa random drug testing. Ini ang ginpamunuan sa San Carlos Anti-Drug Abuse Council upod ang personnel sa San Carlos City Primary Care Facility. Mga empleyado sa idalom sa City Mayor's Office, City Environment and Management Office, City Information and Communications Technology Department, City Treasurer's Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, kag mismo sang City Anti-Drug Abuse Council, agin pa'y dalom sa random drug testing. Regular nga nagapatuman ang San Carlos LGU sa drug testing sa pagpasiguro sa isa ka drug-free workplace. Sunod sa kay Mayor Renato Gustilo, ila pa ginahulat ang resulta sang ginpatigayon na drug test. Sa number 6, isa ka senior citizen patay sa mabubuan sang auto nga ginasakyan nga motorsiklo. Wasak ang motor kag pangunahan nga bahin sang Toyota Vios matapos ang nagluntad nga head-on collision sa Sitio Santo Niño, Barangay Bulwangan sa San Carlos City, alas 9:20 sang Huwebes sang gabi. Dead on arrival sa San Carlos City Hospital ang driver sa motor nga gikilala kay alias Jul, 70 anyos, taga Barangay 2 sa San Carlos. Gikan Barangay Bulwangan kag pakadto San Carlos ang auto nga ginamaneho ni alias Jean, 36 anyos, isa ka barangay kagawad sa Barangay Bulwangan. Sa bubungguan sini ang nagasugata nga motostar nga motor sang senior citizen. Nagbuhat sa investigasyon nga naglapaw sa lane ang auto, ang motor ako na naglapaw sa lane sang auto ang motor kag wala ini sang headlight. Sa number 5, gindemolish sa City Legal Office ng Bacolod City upod ang DPWH ang 17 ka mga pamalay ngayar sa Mambulo Creek sa Barangay 8 sa Bacolod City. Inibangod maghahatag sang ligwa para sa pagpatukod sang Phase 2 sang multipurpose building para sa Mascara Festival Foundation. Ginsilig retired Police Colonel Levy Pangge, pamuno sang CNO Enforcement Team, duha na katuig nga nagapangabay ang syudad sa mga residente nga maghalin na sa lugar. Maiban sa ila, ganhatagan na sa lugar sa relocation site sa araw sa Barangay Vista Alegre, apang nagabinalik ini sa gihapon sa Barangay 8. Suno kay Panggi, magluwa sa ilang mga ginsaway na sa tinalikdan ng mga tinuig, may bago pagid ng mga balay nga natukod sa mga lugar. Gidisqualify man nga hatagan sa relocation sa Bacolod Housing Authority ang pagkulang sa mga lugar. Naghatag man sang pulig pinansyal ng syudad para sa mga pamilya nga natulaan sa balay bangod sa demolisyon. Why naman kay Sufar gani mas maayo gani na kay may mga financial ano po sila ang nakuha ng hutod sa guba namon. Sa number 4, may ara gali sang masobra sa isa kagatos ka mga barker na ara sa plaza sa Bacolod. Plano karon sa syudad nga tagaan sila sang iban nga palangitan-an para maghalin sa plaza. Tipunon sa Bacolod City Police Office Station 1 kag sang Bacolod City Government ang masobra sa isa kagatos ka mga barker nga ilan na profile sa palibot sa Bacolod City Public Plaza para sa isa ka orientation buwas nga adlaw.
Sunod sa kay City Administrator, 30 Mark Steven Mayo, ilatag sa mga barker ang plano sa syudad nga maghatag sa ilang livelihood program sa baylo nga maghalin na sa ilang mga pwesto sa plaza. Luyag sa syudad nga istriktuhon ang pagpatuman sa ordinansa nga nagadumili sa mga barker sa palibot sa plaza. Sandig sa ila pagpangusisa, 500 tubtub 1,500 pesos ang income nga makuha sang isa lang ka barker sa bilog nga adlaw. Nagdangat ini sa masobra isa ka gatos bangod, naga-shifting pa sila. Sunod sa kay Mayo, mabudlay nga tugutan sila sa plaza bangod diri na sila nagatulog. Nagabutang ukon butangan sa nga hugot nga ginadukon bagay nga hugot nga ginadumilian sa syudad. Kung magsugot ang mga barker nga maghalin sa plaza sa baylo sang livelihood program sa syudad, iga-monitor sila sa syudad agud masiguro nga sa negosyo gid man makadto ang kwarta nga ila mabaton. Kaya na sa udto, nagpakigsapol man ang syudad sa Plaza and Park Management Board agud matun-an kung ano ang mas epektibo nga tika agud mapabilin ang katinlo kag kahilway sang plaza. Nga sa karon nagakabaton sang negatibo nga komento gikan sa publiko. Hopefully mangin productive ang discussion kay it's a growing concern nga damo barkers way labot sinati ang mendicants naton ga amat-amat naman da aware gid kita sina no mindful si Mayor Greg sina, that's why inalantaw naton the best approach kay that's a long standing problem so kung if we continue to apply the same solution daw basi hindi siya effective, that's why we're trying to be innovative man at the same time trying to be authoritative also. Kung batuno nilang livelihood programs ang city, dapat mahalin sila sa plaza. Definitely. That's the ultimate nga condition. No? Hindi na sila pangabuhi sila somewhere else with the capital nga pwede matag sang syudad with strict monitoring sa mga livelihood officers naton. Sa number 3, sukot sa kuryente sa tatlo ka mga electric cooperatives sa Negros Occidental, maganubo sa bulan sang Mayo. Nagdubo ang residential rate sa Negros Power, Northern Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative para sa bulan sang Mayo 2026. Ginanunsyo sa Negros Power nga 11.38 per kilowatt-hour ang ila average residential electricity rate sining nga bulan kung may pagdubo sang masobra 80 sentimos kada kilowatt-hour halin sa 12.24 per kilowatt-hour nga sukot sa tinalikdan nga bulan. May piso kag 76 sentimos kapag dubo naman ang sukot sang Nuseco. Sa sining nga Mayo, yara sa 11.45 per kilowatt-hour ang rate sang Nuseco. Mas manubo ini kung ikumpara sa 13.21 per kilowatt-hour sang Abril. Samtang, 2 ka pesos kag 38 sentimos per kilowatt-hour ang nabuhin sa bilis ng kuryente sang Nuneco. Kung sa diin yara lang ini sa 12.01 per kilowatt-hour sining nga bulan. Kapag patuman sang nationwide market suspension sang wholesale electricity spot market, pagi sa Executive Order No. 110, amo nangin rason sang pagdubo sa presyo sang kuryente. Sa nasambit ng EO, ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. gindeklarar ang State of National Energy Emergency bangod sang disruptions sa global fuel supply kag nagasaka nga presyo sang gatong tugas ang tensyon sa Middle East apang sa pag-resume sang normal nga WISM operations. Pila ka mga energy experts ang nagapaandam sang potential increase sa overall electricity rates sa masunod nga bulan. Sa number 2, Task Force El Nino ang gitukod sang Regional Disaster Risk Reduction Management Office para tukan ang ginapaabot nga strong El Nino. Ginsiling ni Office of the Civil Defense Director kasubong man pamuno sang RDRRMC Donato Sermeno III nga nagpatigayo na sang pre-disaster risk assessment sa Huwebes sa NDRRMC. Sa regional level, magapatigayon man sang pre-disaster risk assessment sa June to July sulod ka Sermen. Yara pa near normal ang rainfall sa Negros Island region. Pero sa bulan sang Agosto, ginapaabot nga may mga bahin na sang NIR nga maigo sang strong to very strong El Nino o kung mangin below normal ang rainfall. Sunod kay Sermeno, ang southwestern side sang Negros Oriental ang nalakip diri. Nagaulat sila sa karon sang datos kag mga tikang nga ipatuman sa nagkailangan nga mga ahensya para mapahagan-hagan o kung mahandaan ang adaan ang maging epekto sang El Nino.
different agencies gin pa update kaya ang isa ka mag-create man kita sa regional task force naton sa El Nino. Manog-create So ka mo, sir. manog-create kita Ang so nagaulat lang ang RDRMC ma-create regional task task force. sang task force ang Mm-mm. sa El Nino. Ang purpose para yun na, sir, is to ma-address na nato ng for contingency naton sa El Nino. Mm-mm. Sir, So ulat lang kami sang Advice. mga action plans sang different agencies sa national level kaya mo na yang usaron naton Oo. sa region. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka bana ang ginbili ng iyang misis sa waiting shed kay nagpatugbong sang gasolina para sa iyang motorsiklo. Pero pagbalik niya, wala na ang iyang misis. Sang ginpangita niya ini, bangkay na ang iyang nasakwan. Rape kag robbery ang pilalang sa mga anggulong ginalantaw sa karon sa kapulisan sa kamatayon sang isa ka iloy nga ang bangkay nasapuan sa bakante nga lote sa sitio Kapayas, Barangay Sicaba, sa Cadiz City, Huwebes sang hapon. Ang biktima nga si alias Jen, 38 anyos, ang nasapuan sang iya nga bana nga wala na sang kabuhi, may mga pila sa ulo, duguon ang itsura, may mga lagob kag wala na sang pang-idalom nga panapton. Nagwa sa investigasyon sang Cadiz PNP nga mga alas 12 sang udto magakuha kuntan isang kwarta sa lending ang biktima upod ang iya nga bana. Apang nagpagas lang ang iyang bana kag naghulat ang biktima sa waiting shed. Kag ginabulubanta 300 meters lang ang kalayoon gikan sa ilang balay. Pagbalik sang bana, wala nang iyang asawa na aghaom-haom ang bana nga naguna na ang iyang misis sa lending company. Apang wala niya ini makit-an didto rason nga ginlibot niya ang palibot sa waiting shed upod ang iyang bata. Didto na niya nakita o kung dito na nakita sang bana ang bangkay sang iyang asawa nga 15 to 20 metros ang kalayoon sa waiting shed. Sunod sa kay Police Lieutenant Dalin Grace Loreno, ang Deputy Chief sa Cadiz PNP, nakitaan o kung nakita nila sa investigasyon nga ginkuga ang biktima gamit ang sling sang iyang bag. Magluwas sini. May lagob sa mata ang biktima nga tuga sa paglampos sang bukol sang lubi nga na-recover man sa crime scene. Isa ka person of interest ang ginamonitor karon sang kapulisan kag padayon ang pagpangita sang mga saksi. Ang lugar sang insidente lapit sa Barrio Road, apang malaka lang ang mga nagalabay ng mga salakyan. May duha ka mga kabataan ang biktima kang iyang bana. Pagpanguha sa kasag, ang ila nga pala nga buhian. Wala naman ginadulan sa mga possibilities nung base na sexually abused siya. So that's why nga gin-check man to sa medical legal naton. Subugin na postmortem examination siya kag masubject siya sa autopsy. Initially, ginkuan man to siya sang swab sa iyang genital area to check if may ara presence ng spermatozoa or may ara sa mga forced laceration. If may ara na positive, so ang case is rape with homicide. Ginakuan naman ma'am ang possibility nga rape with homicide lang siya. It's because makuha siya sumani sa landing, basta na-picture mo siya nga may kwarta. nakakuha na. Kagyari ang papabalon ay namon sa inyo nga pang good vibes, sininga weekend. Kainit sang panahon, kapaang, huling hirit sa tag-init, kumbaga. Mangita naman sa lugar nga pwede makapabugnaw, inabalang may matugnaw nga tubig. May mga puno sang kahoy sa palibot. Matinaw ang tubig nga makapahulong-hulong ka. Di ni bala, ini ang katuan tapuas sa tripping ni Romain. Kag sa Sunday naman, mga senior citizens sa barangay Felisa sa Bacolod City ang nadalaan sang mga organic nga abono pati na mga seedlings. Ini para makasugod sila sa pagpananom sa ilang mga ugsaran samtang mahal ang mga balaklon. Plano ni RU nga buligan ang barangay nga mga produce sa mga organic nga mga fertilizers. Ini naman atong pag-istoryahan sa Sunday sa RU Agreeable. Check na attendance sa aton nga mga live viewers subong hapon si Rosemary Mulasco. Good evening po Digicast
Si Bea Santiago is wearing white po. Thanks po. Ay, hindi si Bea man. Si Jocelyn Luquero, good afternoon, Digicast team. Happy and safe weekend, everyone watching from Hong Kong. Thank you, ma'am. Si John Randolph Rubin, good afternoon, Digicast Negros. Happy weekend, everyone. Si Ma'am Yena Garido Clavel, good evening, Digicast Negros, watching from Bacolod City. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon sa Ruming and Digicast Negros, watching from Pulupandan. Happy weekend, everyone. Si Spoiled Brat, mayang hapon, Digicast, watching from La Carlota City. Salamat sa news. Salamat man sa imo. Kamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa mga adlaw, tugtog sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.